So there's an improvement. So slowly, we will reach, reach our objective, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ginpatawag ang atensyon sa syudad sa Kabankalan matapos nga silang may pinakadamo nga na-utilize nga bakuna sa tanan nga lugar sa probinsya sa Negros Occidental sang opisyal nga nag-umpisa ang province-wide vaccination. Suno kay Kabankalan City Mayor Pedro Zayco nga nagaproblema siya sa iya mga pumuluyo bangod madamo ang hindi gusto nga mabakunahan. Suno kay Zayco, padayon ang iya paghingyo sa mga Kabankalanon nga magpabakuna. Naibaluan, 250 kabayos sa bakuna ang ginpadala sa syudad. 71 kabayos lamang ang na-utilize, samtang may bilin pa nga 179 kabayos nga wala ma-utilize. Ang target sang syudad nga mabakunahan ang naglabot sa 363,000 katawo, kag sa karon 2,995 pa lamang ang nabakunahan o kung 2.5% sang ilang target. Samtang 749 naman ang nakakompleto na sang bakuna. Karon, samtang ginsapol naman ni Governor Bong Lacson ang tanan nga alkalde kag CHO chief sa Negros Occidental. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot na sa 50,000 kabakulod noon ang nabakunahan sa COVID-19 vaccine nga nagapadayon o kung sa nagapadayon nga vaccination program sang syudad. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center, ini ang isa ka klaro nga indikasyon nga nagtaas ng interes ang publiko angod sa importante sang bakuna. Dugang pa ni Sorongon, nagapadayon man ang pag-roll out sang vaccine subong adlaw sa bahin sang Ayala Mall, samtang resume ang vaccination activities sa tagsa ka mga barangay masunod nga simana. Nagalaom ini nga magasapa ka o kung magasaka pa ang kumpiyansa sa bakulod noon sa bakuna, samtang nagahilapit ang bulan sang Hulyo nga mo naman ang schedule sang delivery sang AstraZeneca vaccine nga gin-order sang syudad. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Amligan ng lawas pagi sa panginom sang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mas ginpa-epektibo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Karon sa detalye sa atong mga nagapanguna nga balita national, ginpahayag ni Presidential Advisor Joey Concepcion nga ilagin suhestyon ang pag-implementar sa pagseparar sa mga nabakunahan kag wala pa nabakunahan nga persona sa kada establishmento komersyal. Sunod kay Concepcion, ila na ginkonsulta sa eksperto ang nasambit nga concern sa mga pribado nga sektor angot sa next normal. Dugang pa ni Concepcion, ila gintalakay ang nasambit nga proposal bangod hindi man pwede nga dumilian nga makasulod sa establishmento ang wala pa nabakunahan batok sa COVID-19. Parayag ni Concepcion kung basihan ang statement ni Justice Secretary Minardo Guevara nga nagpahayag nga kinahanglan mayara sang layi nga nagadumili sa wala pa nabakunahan nga magsulod sa mga establishmento.
Ginpahayag sa isa ka infectious disease doctor kag government advisor nga hindi makahatag sa COVID-19 positive result ang pagtest sa traveler nga bag-o lamang natapikan sang virus sa iya pag-abot sa Pilipinas. Ginhimo ni Dr. Edsel Salvana, ang Technical Advisory Group sa Department of Health, ang amo nga palayag agud ipathag ang requirement nga 14 ka adlaw nga quarantine para sa returning travelers kasunod sa pagka-detect sang mas transmissible nga Delta variant nga una na detect sa India sa ikapito ka adlaw nga pag-quarantine sa traveler pagiman sa RT-PCR test. Suno kay Salvana, base sa pagtuon sang DOH kag US Center for Disease Control, ang persona nga natapikan sang COVID-19 sa iya pagbiyahe kag gin-test pag-abot sa pungsod ang wala sang tsansa nga magpositibo sa virus bangod bag-o lamang ininalatnan. Palayag pa ni Salvana, magapabilin nga makalaton ang persona sa sulod sang napulo ka adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Inyo ginpamatian ang detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 18, 2021. Sa liwat ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!